komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Sabado na kita, Enero 30 tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Sabado sa naunang nga bulan karon nga tuig. Welcome to the show mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangaragad ang mga OFW nga mailonggo no nga nagatutok karon nga aga lakip na ang mga nagatrabaho sa iban nga mga pungsod kapin pagid ang mga nagasunod no sa mga balita naton ginadala kadadlaw sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod din kaman nga bahin sang kalibutan nga malabutan sa ngamon broadcast na via online. Good day ang aton pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor naman diri sa aton sa bahin sang Metro Bacolod, Negros Occidental, kabugusan nga Panay, no? Kag dira man sa Negros Oriental, good morning and welcome to the show. Ako naman Aksyon Tayhopon checking in. Tubdob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Maulanon ang aton sining tiempo kaina sa Weather Bulletin Advisory number 1. No, may ara sang na-experiensyan nga mga pag-ulan, no, kapin pagid Northern Negros, nagalakip man diri sa sudad sa Bacolod. Pero antes ang pila naton ka mga tupiko nga talakayon, karon nga agad check ko anay bing lakat sang tiempo kay halin pagagabi nga puwerte ang guom sang kalangitan nagatupang ulan, although manipis lang diri sa Bacolod, may panalagsa nga pagbaskog, pero wagid man nagalawig. Nung i-check naton anay sa PDMP kung anong pinaka-latest nga weather advisory para sa aton publiko. Litsab, Aksyon Melvin Fierro sa aton nga linya. Aksyon Melvin, good morning. Yes, good morning, Aksyon Art. Ini aton nga pinakauling lakat sang panahon, Enero 30 tuig 2021, Sabado kita nga adlaw. Sa kabilugan, wala kita sa low pressure area sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang weather system nga nag-apekto sa aton ng northeast monsoon o kunamihan nga nag-apekto sa kabugusan nga bahin sa pungsod Pilipinas. Ang magadala ini sa magalumon nga kalangitan, subuman may mga pagulan sa area naman sa Visayas, Caraga, subuman Davao Region, nga dulot man sa amihan nga magahimo pagatunan sa mga pagbaha sa gyapon o pagkatiphag sang duta. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Subuman Bicol Region, kag Aurora, kag Quezon, mangin magalumon man ang kalangitan nga may mga mahina lang nga mga pagulan nga dulot sa gyapon sang amihan. Ang Metro Manila kay bahin sang pungsod, maka-experience sang kasarangan nga panahon, magluwas lamang sa mga isolated kag mga mahina man mga pagtupa sa ulan. Ang Negros naman, Bacolod, Negros Occidental, lakip ng syudad sang Bacolod, maka-experience kita sang halos magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man nga mga pagulan, kag pagpangilat man kag pagpanagog nga dulot man sang amihan. Kasarangan tubtob may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nasidlangan ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan. Man kasarangan tubtob mabalod kag delikado na sa aton mga magagmay nga sakayan panagat. Ang aton temperatura naka-record lang kita 25 kag magalabot kita 30 degrees Celsius. Aksyon Art. Grabe katugnaw sa mong temperatura kapin pagid kong gabi, no, hasta sa kagahon bla perti, no? Yes, Aksyon Art. Mostly labot kita 24
kung mag-init kita nga aton maximum galabot lang kita 30 Aksyon Art. Pero subong sa monitoring nyo ang mga areas from 3rd District, 2nd and 1st District nga ti amo ni mga lugar nga ginbaha last time, why man sa reported no nga daw pagdamol sang ulan dito Aksyon Melvin? So far wala man Aksyon Art, magluwas lang may mga pag-ulan niya sa area sa northern part sa aton nga probinsya. Okay. Sa southern part may mga pag-ulan pero manipis gid lang kayo Aksyon Art compared direya sa norte nga porsyon. Compare sa ang north daw amo ni ang mas bulo-baskog jutay. Yes, mabulos baskog ang pagtupa sa ulan niya sa norte. Why kita sang weather disturbance outside par? Kung ang taon naton sa satellite image, wala Aksyon Art, magluwas lang sa mga cloud cluster, mga kabing natin nga surface trough sa area sa Mindanao, pero hindi pa direct ka makalabot dire sa aton. Ang porsyon naman niya sa dire sa aton sa Eastern Visayas, kay kung lang taon naton, may ara lang mga subong nagayelo ng area sa norte o kung North Negros naton, may mga formation siyang galoma muna subong nga mabatsagarato mga pangulan. Okay. So why gid at least why reported nga mga areas subong no nga medyo madamol ang ulan? Yes, Aksyon Art. Ang forecasta within this weekend siguro sige niya mo nga sitwasyon no? Ang aton nga extended forecast kulang taon naton, buwas expected naton mangin maululano kita gyapon bagkat pitsa uno na kita Lunes ara nagagawa na si haring adlaw po sa gyapon may mga light rains na kita mostly hapon o kon gabi Aksyon Art. Okay, at least sa mga biyahero o kung sa pila ka mga mangingisda, why gid problemahon sila no? So may mga plano nga magwa subong. Yes, Aksyon Art, dala lang protection sa gyapon na sa aton lawas kay tapos sa aton lang mabiso sa aton nga mga magagmay nga sa kayang padagat kay labi na sa direya sa Negros sa norte makusog-kusog ang mga pagbaludira siguro extra halong na lang Aksyon Art. Ang isa gid kay importante ni kun balay mo ras kilid sang mga pangpang sa kilid sa mga bukid, medyo halong gid kay kun magsigi-sigi ning tupas ang ulan bisan hinay lang siya nagaynay lang ang duta naman landslide amo nang gina-worry naton. Oh, yes Aksyon Art, amo man na Aksyon Art. Sige. So, saan pa ni mong pawanayan man? Nga makapakita naman siya ring adlaw. Kaya nagligad, tudugin patilaw lang 2 ka adlaw o 3 ka adlaw nga tag-iti sing init. Sa subong, ekspektaro naton kay ti ara pa man kita ti February pa Aksyon Art mo. Ilang taon naton hasta pa ini pa nga mga binulan no, dason nga binulan pa February nakita dason nga binulan ti amo na ekspektaro naton ara sa gyapon na magalumon nya tiyempo. Sige. Aksyon Melvin, thank you so much. Good morning. Salamat ya mga kasi. Melvin Fierro gikan sa PDMP. Aksyon Hotline. Tamo kay na nagapamangkot kung bala may ara kita sang advisory or bagyo ti amo na no ang latest subong bangod lang sining gina-experience tang nagaguom pero why man sang bagyo no amo nang isagid sang bantayan ta. Kay ting tao subong kapin Northern Negros siya jutay nga pag ulan sila lugar nagatangla sila dayon is bukid to sinya nano to kumusta ang sitwasyon sa bukid kung may mga paryente nga may mga communication may signal nga sa bukid dayon nila to pay balo pamangkot kumusta mo da ano da gabuubong ulan da. Aksyon Hotline. May trumang tao, kapin ba itong mga nabaan, nagligad nga mga binulan. No? Ginumpisahan nga daan, ang Negros Occidental sa Northern Negros, New Year celebration, may mga i-evacuees iya nga dito nagtiner sa mga lugar ang nabahaan. Aksyon Hotline. Pero i-check nato na kay Drisas Metro Bacolod na noya ang monitoring. Siling kumagamuning tiyempo ni madayon ni ang plano sa city government nga mag-conduct sa itong flood control program na ton. Madayon ni ayan kay kumaglaing ng tiyempo ni mo ning sitwasyon nga daw iway labot kagimang bla pero ti ambot ko na set up na kag may executive order na nga napagwayan si Mayor Bing Nonadia para sa pagpatigayon sang uplan panghawan o kon ining ipatigayon nila diri sa Bacolod nga flood control program. Online sa hotline. Aga tapos siya putawo na pero kay aga pa nang gabugtaw no Sir John Marie Vargas, Executive Assistant kag Cluster Head sang CDR Arimo. Sir Jones, how are you? Good morning. Hello, Art. May aga.
Salamat sa time. Sir, kumusta subong ang forecast ng PDMP kay natin siling nila? Why man gid with the disturbance pag na-monitor outside par, pero ano ning chimputa doon nagadungdong gid iyaw mo ng termino sa mga katigulangan bla? Well, actually, at mo na ni bahin siya titing ulan na matasbong. Amingan ni siya eh. So, sige, hindi kayo man siya mo lang ni sabi, no? May pag-ulan nga mo ni, magalumon nga palibot. Amo lagi na siya, pero hindi sila nga mabagihon kita. Hindi ka man namingin problema. Okay. Sir Jones, kay timely ini, since nga silingkuan ni doon na nami maniguro i-operate ning inyo flood control program nga mo ni mismo para makita ta kung kumusta gid ang flow ng tubig kapin pa kung mag-umpisa na kita kutkot. Kaya tibod lang man nga sige ka lang kutkot na daw san opay matupa ang ulan kag may tubig ka makita. At least amo nang matansyar mo bla kung ano ang diin dapit pagid ang may kakulangan o kung dugangan kutkot. San gid mo umpisa ang flood control program, sir? Actually, atong na-mention ko si Mosing nagligat nga si Mana, ang atong excavator, taga-Mayton Talar sa Lunes. Ay, Lunes na? Monday na kami masugod. Okay. Kasi gani, kung nara ka na sa stasyon mo, o kagahon may kadagumdong tubangan mo na, dara na magi at rin to sa NGC ang gamit mo. Uy. At to sa reclamation, kaya hindi na mo madala magluladlaw kasi kalapad kay kalaba sineso iagi na mo kagahon dira halin to sa NGC. Parang ang traffic hindi pa bala masyado kadamo. Dasundal una namon diktato. So, akapon at tukot to sa site, nakita na namon tong sitwasyon. So, by Monday, tipon kami ng city engineer, city legal office, dua ka kapitan, kami. Kaya masugod na kami sa kwadra, nasorbe na namon kahapon. Ako yung mismo, ako lang sa nagad to. Okay. Nasorbe na namon tong lugar. So, muna, ready na kami. Kagyatin nakita ko tuwad ang sitwasyon up close. Kasi magkakapon ng mga alas 4:30 na to. Napupod ko itong purok president kasi pato. Buhulig man lang pumulo nga dira sa amon. Balo sila nga tingamon ni Mon para masila kayuhan. At magbaha to doon. Dalaman na sila sa pagbaha mo. So, ready na kami by Monday morning. Balbal sirado na ng mga basura sa Mambulo Creek. So, ang alagyan nyo, at least for now, masiling naton nga daw, may ara na sang pagpasiguro nga maka-operate da ang tawong, no? Nga apektado or mga puluyan nga ara da. Well, actually, sa itong una, ginawanan sa Amon City Legal, daw nabudlayan kami ito kay tungod nga daw hindi planudo lang yung plastada. Okay. Kaya may bungga, sumaliko, kapaya tayo may bumba sing tubig at nga agyan niya, testing ko daw ka naman nga kung ano pati bumba nila da. Kaya tungod niya maliko pa siya, daw may igo kitang isa ka palaya sing balay ito, daw hindi pwede, no? Sa isa to, may kita kami kapon, nga pwede gidya, no? Kaya may weapon to balay sa likod. Kaya isa lang itong iayo namon, nga masulod lang kami. Kaya natakos na to sing city engineer sa isa kadlaw pa mo. Actually, karon nga adlaw, mga pa-NGC, maganda ko kaya ipasaka na namon, nga mon excavator sa truck. Dito sa at magriktang halin to sa NGC, siya lang mo. Gani kati karon magkamang-kamang na siya isdalan karon kundi basig kalaguba na. Hindi man kaya siya nga kariton niya. Ang yaroga, hindi niya sa salon mo. Hindi niya sa salon ng aruga, na? Kumani siya. Nablang daw harden nga rubber. Turay daw aruga. Kaya mo man yung himo nga bali ilisaya kung nara sa tubig mo. Daw kayaba na siya blayard siya. Ay, grabe ba? Kayaba na siya. So, ikarga na sana sa amon self-loading truck. Okay. Bilang daw may truck na sa pasakaan. Para hindi sa magkatiisipan kung magaling kabit ko alas 4 sa NGC, about to meet sa reclamation, basi lalapit na alas 12 yaw, kahit mahina hindi sa'yo. So, ikarga naman sa truck, mga alas 5, guro, aling kami to. So, basi mag-agi na sa inyo, guro, mga around mga 5:36 sa tabangan mo, matagulong na siya, kaya dara na sa maritdagin mo. Alin to, hasta dara sa Panaog to sa Burgos. I see. So, ang halindriya sa barangay 9 nga suba, no, between 11 and barangay 9, hindi pa ning creek diya mahilabtan. Rekta kami to sa likod gising Amaya. Kaya dito dyan man ang supone. Okay. Alin pa na sing actually pilanan nakatuwi, guro nga muna na siya. Hindi na siya makwa-kwa tungod niya, hindi man, kundi tao lang to, hindi masarangan makinagit. So, amo na makinang makasolba na siya. So, iniya sir nga initiative,
hindi pa ni part sa itong gitukod nga task force. Anyway, do si Mayor, why pagid, no, sang executive order sa mga napagwa? Actually, wala pa. Actually, ako gintas sa ito nga magkuhan sila. Galing kita sa kasakon, masing kadamo na siyang natinder mo. Why ko mapapasar pa na siyang executive order. Okay. Kasi may ban pa na nakatapo nga may intra naman mo para basing PICE ng engineer. May mga consultant kami nga pagkakwaon ng mga kontraktor para mabulig man sa amon. Sa amon na dito halos natapos ko na by Monday siguro ipapasar ko na siya. Kabe Tuesday art lupad man ko ya sa norte kaya matag sa cheque isang nahalis dan black ito na ingagaw namon nga mapagwa ng cheque. Bao. Sa Victoria, sa Talisay sila kag Ibig Magalona. Sa bulig na mo sila siyang nabaan ng ligan ng tuig. So, bali, Monday ka man malakat to? Hindi. Hindi pa. Kasi bulok masing gobyerno mo, pagwa kasi kwataya, kadamo pa na proseso mo. Although, natrasar man kasi may obran pa rin tungkol bagong pondo, so may mga release order, may kadamo nga proseso. So, may program pa na bang advice, mga Tuesday guro, mga lakas naman ko ito. Unahon ko na ng pagkalkalda sa Mambulok. Okay. So, by Monday morning, expectedly, nga dira sa may Barangay 8 na no? Nga Amaya, dapit, no? Barangay 8. Oh. Barangay 8, mag-umpisa, magapanaog na ining inyo amphibious excavator. At least, ang mga balay to, sir, why yasang mahalitan gingado dako? Wala, ang mas posible isa lang, no? Isa lang. Napabalo ko na itong City Legal, ang captain. Hindi ka man siya kang gusto sa ilhon namon, sa sasapiyak sa ginkwaan namon, pwede man siya, hindi, at least aram na sa Japon, no? Kaya may duwa to kabalay nga, way naman sing gagmay mo lang gani, dawa hayob-hayob nga, way man tao. Kuyon ko lang garo na sing akon gamit na pwede na nasa isa kakuan, isa lang nakaunlak ko mo kasi kadako na chay. Pero ano sir, isayloan ni sila? May sayloan ni sila nga tinira nila? Actually, nataging na sila da kung masaylo sila po sa amon housing, but ang ibang sila daw ay paman nakapapareser ko na, no? But amon ni bilang at sa sistema. Pero naman na amon ang problema siya na iguro at yata ko na City Legal kasi sa Bacolod Housing. Okay. Ang ako nagiging mauna ko yung pagpahawan sa Mambulok Creek. I see. So, mga pilakadlaw target na sining tapuson da ang pagkalkal kiti mga 150 nga katrak ning expected mo kung ginalantaw nyo nga kadamuon sang kuluwaon nga basura da kag mga kwanda nagtiligan nga duta? Matsyaguro ba sa mga 2-3 semana guro? Baulawig gali no? Baulawig na. So may ito kay ang si Mr. Willie Au sang bread ko do kami to nga pwede makapark kami dahil nagkadahapon sa may Bacolod Mission blada sa area sa lapit lang da. Okay. Kasi alang-alang mo nakadapon pa grahe ko sa kuntiin kabudlay kayo. So may mato kay nagbubulig pa sa amo ng bread ko through Mr. Au. Nga dala kami na maparada kada gabi. Gabi mo lang kagaw bra naman sa emission. Kaya may lang gamit sa bong. So dala kami na maparada kada gabi. And then magkagalumpat naman ko. May liwat sa sapa para hindi maggalayo. So butang balon kung hapon, masaka man masaka maning amphibious excavator. Hindi ko mamabilin. Nasa sa pakibasip lang karga. Kulang-kulang na bala mga hosa. Diyos. Basi kakastod ang di arugay abla? Hindi ka kakasarugay, may boom ka gidya. Kaya pwede hindi ka dako mo. Mga na-imbitaron na ka-action may time ka bala, hindi mapagwap ni sa Facebook namon. Kung ano ka dako, kaya ba ikita ka lang gamay, dako gini siya, datang kidigira gini tsuray mo. Ay, gagali ka? Dako gini siya, klase gamit. Kasi para gidya sa balbalana, gidya sa kwan mo, sa mga sapabla. Sige. So anyway, ang DPWH may commitment naman nga maumpisa man sila ya sa mga kuanaton no sa ila sa nasakupan sa mga national highways, especially mga waterways ni drainage system. Well, actually, itong last meeting namon, nag-promisa mo to si D.Bam nga maabot mo kung ila, porque chips na wala gyapon. Anyway, ngamon niya, kami na mayroon directive na mayroon sa akong CEO namon, yung obrang ngamon. Magabot si man ang ila at mo na siguro ma-meeting pa maning task group. Drainage Management Task Force na siya at ang akon suggest nga itawag.
Drainage Management Task Force. Management Task Force, no? So DMTF. Mo na siya. Very Drainage good. Management na kinisa yung drainage, hindi lang kasi nga ma-clearing ka lang. So, i-manage mo gidya. Manage. So- So bali ang mag-survey dira nga daw head as head sa management isang task force ni ikaw. No. Actually, sa inikwan, ginbaw ka naman si Mayor being the chairman ng council. Chairman sa council. Tapos I na see. ni Vice, ang city engineer, no? Membro lang ko the art. Mhm. Ay, ito si DPWH, ang Bacolod Housing, ang City Legal, Liga ng Barangay. Ay, ito mera, dapat barangay, mera, kada kay mera, iban sa nga paghawa namon, may balay ka balik mo. Okay. Ang DPS, para sa basura, kami abi, tika ang equipment namon. Aha. Usaron. At least siguro ti mga kapitan ni mabulig naman na kay hindi lang ni Uncle Calonio kung management task force ang intukod dapat na ng kapitan di obligado nga mangin member agud nga magmonitoring niya sa mga danger zone nga ginabalayan sa ilada nga pwede magpugong sa waterways. Na-insakto ginart. Amo ginang Ah. isa. Kaya ang amon plano, hindi pagtapos amon ni Hawan, si Mambulo Creek ni. Pabatakan ko na sing daw screen bla sa boundary sa kada barangay. Kaya sa una katulduan na isla kung hindi ni amon, iyan na si amon ni. No? So kung batangan namon na screen, nga hasta kalambi hadjis, kanto bisa 8. Kung ba yung 8, ya, namis lang plastic sa hadjis lang, kaya hindi man siya katabok sa 8 mo. Pabatangan naman para way tuluan na, no? So kung at least kung dala jutay, kaya apos lang hawanan. Gani na man. magdamo. Aha. So anyway, at least maumpisa na. Biguan ikon second week pa sa February, may nagani gali kay by Monday sugdan yun na. So good luck sa inyo, sa team dira. Pero flood control ano matabo sinima adugang kaya karon personnel sa mga ma-manage o kung ma-respond iya nga mga sa COVID nimo nga team? Actually, hindi ka man art may pictuang ito ini. This time, mechanical lang ko sa rano mo, makina na. So, kung makina, wala nakatao. Actually, city engineer ni art yung mga driver. Okay. Ako sa namon, may assistance lang. Amon niya tao ni, makuhan ka lang. Kasi, kung magkarga sa lasing basura sa truck, may harapan kami gamay nga backhoe. Hindi, bilang din siya intensive sa tao, kundi more of mechanical lang amon operations, no? So, hindi yan mapiktuhan ng manpower ko kahit nung planuhan nga mag-clearing, mechanical, so ang tao yan libre. Sige, so good luck sa inyo and hopefully ka maghintayo yun ini. Kay bisan ulan niya sir, sige, mala niya biyahe kay di biyahe, kalkal na kay di aircon man niya mo. Aircon siya, yung boto, kabasin ko, may magandang gupon ko ng radyos na, easy rin materials na may radyo na mo. Very good, very good. Kag kun ma-sit up na gani, pag tune in sa Easy, sa Aksyon Radio, kakasa na lang sir ang kuhan. Ngayon din na matiyog bla. Kapudlay ka lang, at ka-technical sa niya makina, makita mo lang ko doon, mga hampot, Ay, to. Sige, lantawon ko sa Monday, makadto ko na to kato sige. Babalo mo lang ko kahit hindi mo lang mo ng sakit na totanga sa ano to. Sa Di ano, magkadto ko to, mapipiim man ko? Hindi, way kan man napipiin na ya. Away na. Pwede amoy at siya mapipiin sa sunod binulan, kundi may summer na. Ang amon nga mga disinfect plus airport, kundi may init ka pipiin, gini mo. So nagpabakal kami asing isa kagamit nga kung magara ka daw sa pipiin ka, pero daw may robot ka blaya nga may aircon kayang lawas mo. Ay, tuod? May ara ka bis na nagbakal kay para hindi ba badaya ang tao naman. Ikaw masuksok na, sir? Hindi na. Basta hindi mo ko makilala kung sino nga scarecrow nga gagaw-lagaw. Personnel mo, gagapag-disinfect. Basta. May amo galit na nga may di aircon gali? Yara. Grabe, no? Medical team namon ka extract sa bong sa amo na nosoron. Para hindi mo magasto sa PPE. Kag same time, komportable sila man mainit na ang PPE mo kung sige mo sa. Ti ano na, may bit-bit sila nga battery? Hindi, actually, may respirator na siya. Ay, hindi backpack mo kung ibera. So may separado siya gali nga amo na ba supply si imo sulod do. Very good very good. So anyway, good luck sa inyo sir, keep us posted and try namon gid nga makapadala sang representante. By the time nga padulugon mo na by Monday, ay on ko ni siya Aksyon Alvin nga kadtuan na to para makita to bla. Ate, sige. Actually, magawa man na sa Facebook na mong Japon kay halin na to hasta dara may wabalo para naman na drones mo. May drone siya nga monitor siya.
Sige, sige. So, namin gidi ang istorya, pero namin gidi ang makita mo eh. Alvin, to padala mo na si Alvin, to kay plastadong sa kaong mo sa aruga, to. Oh, pati ako eh. Pati ako. Ako, sige, okay, adala. Kasi aircon ka lang mo, kaya basi mawala. Very good, very good. Sige, Sir Jones, thank you so much for the time ginatag karunaga. Okay, sige. Aksyon Hotline. Mag-uumpisa na by Monday ang pagpanghawan. No? Dira sa Barangay 8, mag-uumpisa ang ining pagkutkot sang amphibious excavator sang city. So, kabay pa, nga ining mga nagginataas ang tubig baha or gataas ang matubig sa tiyon nga may pagulan sa Bacolod, lantawon ta ni ko matapos ni kay 2 to 3 weeks. Ginalantaw nga matapos nila ang pagpangawan sang madalom nga kulot-kuton nga basura kag mga nagtig-ana nga mga nag-erode dira nga mga duta no, sa area sang Mambulok Creek. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong,
nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:44 na. Now, good morning. May lang ang pagmonitor sa mga kaaksyuntang nga nagatutok karon nga aga kay Ophelia Galero RC kag Paring Chupoy Jerry Chupoy magbanwa dira sa Macau, China. Thank you so much for listening. Kay Franco Villanueva Osorio. Uy, good morning sa inyo ha. Araman si Suset Di Harisco Pundungan, Dona Robles Prodigalidad. Yung morning sa San Diego, California kami. Good morning sa inyo, San Diego, California. Thank you, thank you. Ari Pangiban, good morning. We're monitoring through Transistor Radio, FB, and YouTube. Grabe ba tatlo gid? God bless you always and to Aksyon Radio. Greetings to all viewers, listeners who are monitoring right now. Halin kay Jobal Trinidad. Annabel Garcia, good morning. Good DM, Aksyon Art, pa-shoutout lang ko. Kung sino man kakita sang wallet ni Mr. Geno Lagarde, liog man ko uli, wala naman pero damo na da importanteng dokumento. Aring contact number 0963-170-4066. Madamo ging nga salamat. Thank you man, thank you man. Araman gamonitor si Annalyn si Kadaldaya, GMA. Sige, Master Picto Golbio. Sir Alex Montes, nilihog na lang ko Action Art. Patamiyaw sabi ang tanga si Guillermo Clareto, kag Tatay Fred Madrid. Thank you, kid. No? Noel Puras, Melchorita Ferrer, Jody Cordova. Thank you, man, for listening. Ayosa. Si Lito Dayap may ngagaman, kway kong kabaralis. Araman ga monitor, Antilo Chong. Nya, Action Art morning, greet ko lang happy birthday, January 30 today, kay Godofredo Chong Senior. Junior. Kay Godofredo Chong Junior, happy birthday sa barangay Binunan, Batad, Iloilo. Ay, greetings, Choy Antilo Chong, Tango, Bacolod City. Sige. Morning man kay classmate Renato Panoy Torres dira sa Candoni, no? Morning sa imo Danoy kay Mrs. mo da kag sa bilog nga pamilya regard. Action Hotline. Rainilyn Monjar watching from Hong Kong. God bless. Bia Jonathan, Dona Robles, nabasa na ito na kaina. Robelo Matalubos. Greet ko lang akon wife, si Michelle Matalubos, kag akon anak, si Aksyon Gabriel sila listening from Long Beach, California. Ay, gali. Thank you gid sa inyo da. Long Beach, California sa USA. Barangay Kapitan Robert Bitok Ilimanao. Sa Barangay Mulubulo, good morning. Kapitan, may gid nga pagmonitor da sa imo. Virgo September, good morning. Si Sir Alex Montesa, nabasa ko na ng mensahe na giinan. Okay. Garcia Gigi, Humalumina, Franco Villanueva Osorio, Dona Robles, good morning. Morning sa San Diego, California, galikay na. Jocelyn Libon, Dispo, morning man. Ang iban ayo ko dugay-dugay gid lang han. Ano ang pilapagid ka mga balita nga aton tutukan? Karon ni nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now kahapon, nagpalayag ang EOC. In fact, kundi isang agan interview to si Dr. Chris Rungon, no? After sad to, may meeting ang EOC ngagin patigayon. Now, part ini sang ila sini ang meeting sa pagdihon sang mga recommendation nilang nga pwede himuon. Especially nga ginapaabot nga by February 30 na kita subong buwas 31 Domingo pagka Lunes Pebrero 1. Now, gina-expect nga every month
Ang alkalde sa Bacolod magapagwa naman sa panibag-ong executive order. No? Ang executive order nga mo ina ang basihan kunano ang ipatuman nga community quarantine status sa Bacolod, although nga ti sa nasyonal nagambal na ati MGCQ kita gihapon. Now, isa kahapon sang mga namitingan kag inigin i-recommend ni sang EOC kay Mayor Bing Leonardia nga mangin basihan sa pagdihon niya sang executive order ang plano sang EOC nga may panibago nga mga guidelines umpisa February 1 no kun in kaso ginman nga ti mapagwa mas temprano ang EO sa mayor. Anong recommendation sa EOC? May mga requirements sila sa mga nag-travel within Region 6 pasulod di sa Bacolod. Nano ina? May ara na posible kung aprobahan sang alkalde, ti obligado na magkadto di sa Bacolod sa pagdala sang health certificate. Isa sa mga requirements na and hindi ta ma-preempt subong na no pagid ang indugang sang aton mayor. Ang reason sina kay ti nagtimbuok may mga cases dito sa probinsya sang Iloilo. As a matter of fact, ang Pasay City ginpaidalom na sa ginatawag nga ECQ, Enhanced Community Quarantine. Kag may mga lockdown gani. Ang Iloilo damo man cases, Iloilo City. Now, tikon pabayan siling sang EOC kay na-interview naton kapon si Councilor Israel Salanga nakita dire sang mga doktor dira, mga expert sa EOC, sinila kun halugan tani tibudlay. No nga basi diri sa aton, mag-surge naman o kung magtaas naman liwat ang mga cases amon ang kabudlayan. Now, luwas iya sa mga travelers within Region 6. Ang sabahin gani sa Manila, matabo sini mga OFW. Kundi ang OFW subong, kapin pa kung nagalin ka sa mga lugar o mga pungsod nga may COVID strain, kundi abot sa Manila, to pag swab test sa imo, bisan negative ka, hulaton pagid another 5 days. Kag after 5 days, iswab ka na naman liwat. Kag bisan negative kang mando sa National IATF, pag abot mo dis lugar mo ka o destinasyon mo, dapat may mandatory 7 days quarantine ka mo. Now, ang Bacolod, ang EOC, ang recommendation pag nila, pag abot dari sa Bacolod, another 7 days quarantine, mandatory quarantine on top of the 7 days, nga gindesisyonan dito sa National IATF. In other words, 14 days gid nga mandatory quarantine na matabo sa imodis Bacolod. Now, there are 3 options. Number 1, sa mga OFW niya nga nagalin sa mga pungsod, iklaruhon tala na kay hindi way pakita basihan gid nga guidelines kag EO ni mayor mo. Pwede ka makamandatory quarantine sa balay mo kung ang mga requirements katulad sang may kaugalingon kang kwarto, si paradox pamilya mo, mamalayo sa linat nanay, kag ma-qualify ka sa assessment sang EOC, pwede ka dira, no? Sa balay mo mandatory quarantine 14 days. Kung hindi, pwede ka man sa hotel kung may kaugalingon ka nga kwarta, kay ikaw niya magasto mo. Or pwede gid, kung wala na gid madispunihan, dito ka sa quarantine facility nga gin-provide sang city. Now, going back sa mga travelers, kundi nagligad to ang mga fast craft operator, way pa ganit siya nga magdugang sila unit mo. Kay bangod, ang mga nagabiyahe, subong kabaluka ang pag-travel mo, ang leisure na permin siyang ara lang sa ulihib la, sa ginahimo kag aktibidad sa tao, kay ti anobing unahon mo, way kabugas balay mo, tumulagaw-lagaw pay mo ya. Now, ari, kung madayon kag aprobahan sa alkalde ang recommendation sang EOC, which is requiring documents or ginatawag nga health certificate for the travelers,
Ang problema, siling ko basi mag-menos na gid ang pasahero sa mga fast craft in the coming days, especially pagsulod sang February. Online sa hotline. Online sa hotline. Pagka pa magkot kay Dr. Sulungon kung ang request to nila, basikin refer man ni Mayor sa IOC, bla, tong tani, dulaon lang anay, kakaso lang anay ang curfew kag ang liquor ban. Ambot, why pakita kay balos na sa kay Dr. Chris kung ano ang ila recommendation. Joining us over the phone is Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI. Sir Frank, good morning. Art mayong aga. Yeah. Mayong aga si mo belated. Happy birthday, sir, ha? Salamat. Daw ginannounce mo. Ati kay... Text ko, no? I-deliver lang ko, no? buwas, kahapon pa man to, Happy birthday sa imo. Sir, ari kay ari ang city, ang EOC, may recommendation, no? Pero galing white takbalo kung ano pa ni hindi taman preempt ng mga desisyon na mayor through sa executive order ng pagwa niya. Pero may mga requirements nga gin-recommend, no? Halimbawa ang health certificate. Kamo na ni subong ang gusto sang EOC nga ipatuman requirements sa mga naga-travel from Panay, Iloilo going to Bacolod City. Sir, hindi ayan maapektuhan ng biyahe nyo naman? Art, daw imong balita daw nasubo, siningaga. I'm not talking only of ang biyahe Iloilo Bacolod, kaya sa Subo nga daan, ang pagsunod ng tao sa Negros Occidental Bacolod, alin sa iba nga riyon, no? Dito sa Luzon, alin sa Region 7 or 8 sa Mindanao, malubudlay na, ikadamo na requirements. So, maninit na subong ang pagsulod sa mga bisita sa halin sa iba nga riyon. Now, kung madugangan pagiging na hugot-hugot pagid ang mga madamo pag mahugot ang pagsulod sa mga tao naman halin naman sa Panay Island, magadugang pagbuhin ang atong din nga mga tao na magasulod. Kabalo ka man na. Less people nga nagasulod, less kwarta man magsulod Correct. Less negosyo. Okay, ang kwarta, ang tao, gakuan mo. You know, Art, sometimes, sabi nila kasi din sila, ang goods, wala problema, pakadto pa kami. Bakit ang nagadala sa goods, tao, record man siya ng tanang yapon ng mga health certificate. Oo, bala mo kung mag-health certificate ka, una-una pangitaon, get, siyang may issue, is na ay TTCR ka nga negative ka. Correct. Before the issue. Oo, muna. Sos. Tapos, ang requirements pa ba, sibla pagsulod mo Miska negative ka kasi makuhan ka iswab? Quarantine 7 days o maswab. I don't know. That's something mo. That's why masubo-subo na. Okay. Gabay pa ng aton na mga opisyal, lokal, they have learned ng nagliligad na 10 months na nagliligad na tuwig, na kung tamaan tuwig kahugot. Okay. Even ang bilog na Pilipinas, sa bilog na kalibutan, kung kita ang pinakalawig ng lockdown. Na kung man kahugot, okay, so we're saving lives, but we're not saving jobs. Kaya kabalo man, dapat dungan man, ilang taon man, na hindi man masampan, na magsilira ang kumpanya, at madula trabaho. Kaya ang sinod, pag wala trabaho, wala kwarta, gutom. That's why, kasubo, nagapamati ko sa Misapan News, ay dagdag mo to radyo, tugod ang petty crime sa dala, no? Snatching na. Tiyan mo na? No? Amo na lang. Hindi na premeditated yung plano. Kung sipiray na. Sinong mga small time na namataan, sugo na tayong kakulang, no? Okay. So, gabay pa na hindi higtaman sa hugot. We agree, we have to save lives. But we are also to consider, we have to save jobs. No? Okay. Mo na nga itong mantra, let's save lives,
let's say jobs. Aha. Kag may request pa man kamo to nga tani halugan lang ining curfew, dulaon na lang ining ang pag ginapatuman nga liquor ban, tisiling ko basi hindi to mag-grant sang mayor although nga way ta kabalo pa kay ti ang iyang executive order way pa mapagwa mo. Yes, kay kahapon pa lang to namon na pangpermahan tanan kag napadala sa opisina ya. Pero that pre-discuss na to, nga pangayo na mo na pre-discuss kag na-approve man niya in principle sa atubangan ni DOT Secretary Berna Puyat para mabuligan man ang aton hospitality business which is more or less the hotel and the restaurant, no? Okay. Nga ang aton evening business na dugang-dugangan man oras more out basic pa lang. Okay. More revenue makadugang. So, amo mo lang na, the principle of that is you want more business hours. Kaya ang amon evening business, ako na, kain kapitito na, sa normal nga days. Okay. Going back to 5 to 10%. So, balot man ga, galagaw-lagaw mo, pag lasosyong restaurant na sila, more ganila, city sila na siya. Correct. Budlay kiti siyempre kung may mga tao ka pala uli pa man karon malabutan niya karon curfew. Correct. Isa pa na nga kung may curfew, you know, isang alas 11 na to, pero ang ara sa ulo mo blang basi blang malipat ko. Alas 9 en punto na. Aksyon Radio Philippine Standard Time kay Noel Amar. Singatami ako friend ko nga si Ma'am Vanessa Mayo. Dira sa Minnesota sa Pungsod America. Araman ka monitor si Ma'am Vanessa Mayo, of course, tanan nga program. Sir, sorry, ginautod linya tayo or saying kay na? Ang amo na saying amo blang ginawa man namon nga hindi hello? Yes, sir. Na hindi kami magsira, amat-amat maabris, para amat-aman man balik ang trabaho. Amo nang pinakadako. While abot sa COVID, ang isa sa rason na pag pinakadako ang kakulangon sa trabaho. No? Kag ang purchasing power sa tao sa dugig kanubo. Yun ang 2 million sa subong kumlang taon mo. Lubog ang purchasing power. Kaya ang trabaho mga 30 days, 15 days na lang, tunga na lang kay gina-rotate man. So, ginawa man namon na mga pangabudlay, risko, gadi yaman kami na hindi nagsira kami, kag nagsige trabaho, kaya muna. As simple as that. Today, you know anong mantra na muna, Art? What ka duro na? Every centavo counts. Hindi na hundreds, thousand, million. Every centavo counts ng amon isipay. Gani. Lain pagid sila kay ang daw masubo-subo malita sumong kay no file pagid sang petition for wage increase ang labor group sa Regional Wage Board naton, Sir Frank. Long shot na. Ang subong is not wage increase sa may trabaho, kundi dapat ang wala trabaho mapabalik ta. So, wala tanan mo kakambit man, isang tagdutay lang, pero hindi pwedeng iba niya, ma-increasean mo, iba niya, kinirugin gutom, hindi pwede na. Okay. So anyway, wala to na, kay subong, ining aton ginistoryahan sumong, hindi pag man ni final because nga, way pa man nakakapagawa sa executive order si Mayor, litasi kung ano within by tomorrow or by Monday sa kagahon, basi sa kagahon ba makapagawa sa Mayor, so lang tawon ta na. Sir Frank, thank you gid sa time and halong ka permi. Art, maayo na nga ginaistoryahan ta, kay basi pa lang mag-abot sa tumula sa kuan kay Mayor, at least may feel na siya kung anong nabatsyag man sa mga negosyante. Correct. Para balansi man mga desisyon. Gani man. Siya lang ka, ang mga health issues lang, doctors lang, why business isa na konsulta, daw hindi balance ang pagdesisyon sa atong mga opisyal man. Gani man. Sige, Sir Frank, thank you gid sa time, kag good morning sa imo. Maay kagaman. Aksyon Hotline. Amo ning balantayan ta kay ini ato niya ang ginistoryahan ta subong ang mga posibilidad mo no nga epekto kay way pa man nakapagwa si Mayor Bing sing iya sining executive order
And hopefully nga mapagwa na ini within today, buwas sa Domingo, para mapabalot ang daan sa pumuluyo. Okay, at least, ang mga gusto mag-travel nga halindra sa Iloilo, masulod di sa Bacolod, na ideas na kung ano mga requirements, naman karon kung i-require ka tuod sa health certificate, pwede ka lang ma-issuehan sa health certificate kung may ara ikaw sa negative nga RT-PCR test. Meaning mapaswab ka o mapaswab ka. Tikon ikaw private ang imo kadtuan, mapaswab ka to, dilaw-lahong nga nan because of the tune of 5,000 pesos na siya mo. No? Ang ining sa ining ginaproponer nga ti sa Bacolod do masugod diri do February 5 ang saliva test. Abot sa Iloilo ni ko may amo naman ito nga test sa ila to kay do bulo barato ni do 2,000 bala. Tingiban nga may plano. Tani maglagaw na sa pamilya nila di magtabok di pa Bacolod. Ini maminsan ni doble, basi triple pa. Kung bala na yun nila, ang mga trips nila bangod sa sining rekomendasyon kag kung aprobahan sang alkalde ti amo na ang ipatuman. Bantayan ta na sa kay Anthony John Savilio Siblano. Good morning. Araman Ruel Lanawan Seroma. Ma'am Vanessa Mayo good morning. Classmate ko Erwin Pakingan. Happy listening lang da sa mga taga-Kando ni classmate. May agada sa imo. Araman si Noel Amar. Nabasa ko na ni gali, no? Nonoy Garcia. Sige. Lina Ilovera. Good morning. Araman si Nerim. Ano na pagbasa man? Maine. No? Maine. Good morning, Aksyon Art. Greet ko lang family. Ensya sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Happy listening. Monitoring lang. Monitoring gid sila always, no? Salamat sa imo. Alex Montisa, siling niya Sir Art. Ask ko lang bahin sa clinical trials para sa vaccine sang Johnson & Johnson. Ano na ang mga qualification sa mga volunteers? Kag sino ni magasugod? Actually, ti sininaing February, galing kay ang nabalaan ko lang niya, dapat ang Johnson & Johnson niya muning mapabalo sa public kung anong qualification. Ang nabalaan ko lang niya, Sir Alex, 40 years old pa ibabaw, no? Pwede man ma-qualify even ang mga individual nga may comorbidities. May nabatsyag o pre-existing kabalatihan, pwede ka di mapatest. Kabalog kang ginahimo ni sininila, since ang bakuna ni, itestingan nila kaglang taon kung bala may side effect, nanong epekto sa aton nga mga taga-Bacolod, nga diri ang target sa pila ka mga lugar o 5 mga lugar ginpili nila. Tiyang Bacolod City ni, ang isa sang plano sang Johnson & Johnson, nga diri magpatigayon sang clinical trial. Jose Mongcal Torilla, gamonitor man, Flor Cordova, thank you. Ara sila tutok karon nga aga, no? Engineer Felix Villatura, siling niya, kung sister nag-birthday, subong si Mary Ann Villatura. Happy birthday si mo, Ma'am Mary Ann, ha? Thank you, Gida. Si Jimmy Tolentino, Galio. Jimmy Tolentino, no? Taxi driver ni Kapo, nagkatogis kalanaan to, siling niya, tamiyawaw man ko, kaya monitor man ko, Toto Jimmy, alias Jimmy Tumbling Tolentino. Toto Jimmy, morning da, halong sa pagbiyahe. Good morning, Aksyon Art, ko lang, si Shelo Tirana sa Villa Magdalena Mansilingan. May lang ang pagpangapi. Salamat kita kay Councilor Maninoy Henry Boy Gregas and Maninay Alma. Good morning. Nabasa ko na nagili. No? Virgo September, Hiloto Energy Fans Club, Anghila Liarte Gayon Dato, no? Gamonitor man sila. Thank you, Gid. Si Virgo September, nabasa ko na ni. Thank you. Garcia, Gigi, good morning, watching here, FB Live. Thank you. Haraman si Franco Villanueva Osorio. Dona Robles sa prodigalidad, nabasa ko na. Sige. Kaya iba no, pop-up, kung mag-pop-up ganing
layo ang mensahe. Hindi ta na lawi gawa kag makakuha ta naman. So anyway, karon dugay-dugaya, kung may tiyempo pa kita, balikan ko nin. Okay? Nick Phil Indrina Perez, salin sa Cebu City, anong requirements? Ang sa Cebu, way patagaling ma'am sang executive order ni Mayor, base Monday, mapaplastar na mo na sa inyo kung may ara na kita kopya. No, kang makapagawa na executive order, si Mayor Bing Leonadia. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita Kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa mga palanggagamang ito palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Ayos no, iligo to kay Aksyon Eden, be. Basi si Aksyon Eden, Aksyon Elmar, Aksyon Eden, kay may paliog lang ta siya. Good morning, gali kay Toto Romy Itabag, kag kay Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Vivian Valles Lacheca, Engineer Noel Olia, good morning, good morning. Salamat gid sa pag-monitora, no? Kay grabe niyong para Bacolod City, may balita pa diyang may bata naman, minor de edad naman nga biktima sang pagpanghimuloso. Grabe na ano man yung sitwasyon ni man. Sige no? Sa kay Ilma Losok, Tita Ilma Losok, Polidario, gali, good morning. Thank you, Gid, for listening. Karon nga aga, no? Ari pagido kay Cesar Lanaria, no? Cesar Lanaria, good morning sa imo.
din ka nga lugar gani Sir Cesar. Kay Ophelia Galero RC, good morning. Monitor lang media, Isabella with Jovelyn, Shelian, and Jano. Benji Bernardes sa Minalbagan ka monitor man. Sige, salamat. Ara man sa Manila, tutukan sa mong Romy, no? Sige, toto Romy Itabag. Thank you, Gid, sa pag-monitor. Pakarunan taning guro, no? Kaya lang alang pa si Sir, i-check tanay, Aksyon Elmar, si Aksyon Eden na basi kung makakuha niya may ngagaw ya. Kaya parang nga makakuha kita bisan jutay lang update na naog siya. Sige, alas 9:24 na. Dali gid lang, no? Kay may gina-follow up taniyo kay budlay ning kuan mo, budlay ning panibago nga case ni sa Bacolod nagluntad niyo ba subo-subo man man. Ang sitwasyon lang nga inang muna ni kapigado subong. May mga nagakabiktima payasang ay no, pagpangimulos ang report di no nga nagluntad. Ano nga utok imo yan no? Mga muning edad ya mga kabataan niya imo ya kuanon muslan. Dr. Alfred Spearmangustin Capsula gina-recommend ta gini sa maka-aksyon ta kay mo ni ang makabulig no, pero balikan ko lang na karon okay si Ma'am Dorindo nara siya. Online sa hotline. Ipa-confirm ko lang sa iya kagati normally diri sa amon as part of the editorial policy basta mga case nga amo ning kabataan ang involved, wa man iya ginanawag ang lugar mo no kag victim no for their protection man kag di kabalok naman ay kabudlay sini nga sitwasyon. Uyab Ma'am Arlene Torindon sang WCPD diri sa Bacolod City Police Office. Ma'am, good morning si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, Aksyon Art no, mayong aga sa imo, mayong aga sa tagpalamati sang programa mo kag pumuloy sa siyudad sa Bacolod. Why ka pagali nag-captain Ma'am Subong? Wala pa Aksyon Art no. Ate nga lang ko siguro duway pa imbitasyon nga may pa-cake kag pa kwan kay pa. Ma'am, subo na yung balita, ipa-confirm ko lang sa imo. Kaya may ari naman nagdangop sa inyo da, ano biktima sang pagpanghimulos? Oo, no, so far, ang opisina na to, no, sa January pa lang, do, amo na lang siling ta, nga hindi ta mapunggan ang insidente sang pag-abuso sexual, wala orasan, wala adlaw, kunano man nga insidente no, pero ara kita gyapon nagasuporta sa aton nga mga biktima. So ari naman may nag-abot naman nga isa ka insidente sexual, so amo nang ginatutukan sa opisina ta naman kag hopefully matinguan ta nga mapasakaan sa kaso ang aton nga suspetsado. Related ni sa victim mismo ang suspect? Hindi no, so hindi na sila related, isa lang ni sila ka lugar dira. Oy, sus, grabe. So, anyway, kaintindi kita and hopefully, pero ma'am, ano nadakpan na ning ginatudlo nga responsable krimen? So, wala siya nadakpan, no? Aton subong, ginaproseso na to file at large sa case, no? Against sa aton nga suspitsado. Kaga mo pa na Aksyon Art, no? Ginatinguaan na to sa investigasyon. Kaya may mga indications nga nakita kami nga ara dira sa resulta. So amo nang ginapatutukan ko pag isa yaton nga investigation on case kang opisina naton nga i-further investigate naton kay may mga inconsistent sa investigation sa aton nga biktima. So it might be base hindi lang isa ang nagbuhat sini. So base may posible no amo nang ginatutukan naton. Yes ma'am. May mga indications Aksyon Art no, so hindi madali-dali
But still, tinguha kita nga matagaan na hosisya. So, padalman pag ginanamo ng investigasyon ngayon. So, ambot, if you may, kung pwede ni mahibaluan kung mga more or less pila edad sa victim ni nila, ma'am? Oo, so minor atong biktima, action art, no? So, basta minor, Yes, below yes. 18 years of age, no? So, bata pa ini atong biktima. Grabe, no? Anyway, kumusta sa mong status ang victim? Okay man niya kondisyon niya, ma'am? Oo, so far okay. So, nag-offer man ang aton opisina for temporary custody para at least may mga purpose kita sa reduction art, no? Kasi ang aton bala, no? Kung saan mo na ang status, may intervention sa aton partner, social worker. Taga opisina natin makatutok. Kaya para wala bala coaching, so hindi ma-coach Correct. ang aton nga biktima. So, hindi naman manigar, no, way man kapasibangod kung sino pagid, no, nga within sa palibot or sino ang napang-mention niya nga ini nga iban, tutukan na mo ini kay para mabalaan naton. So, ang pag-coach abis ang aton sometimes ang mga himata sa oras ginikanan nga ara mismo nga nagka-support sa man ka mga factors, action art nga nagatalang ang aton nga biktima. So, kunwari na kita sa level of court proceedings, which is na coach gali ina, kasi may kabudlayan base amo nang ika-dismiss ang aton nga kaso kay mga inconsistent na mga terms ng bata. Gani man. So anyway, kabay pa nga ang justice ma-serve, maangkon ni isang minor kag isang pamilya, kagabay pa magkaladakpan ining mga naghimo sang krimen. Good luck sa inyong investigation, ma'am, kag thank you gid sa time mong ginhatag karon nga aga. Yes, action art, no. Salamat gid kag isa ka pribileyo naman nga napailinto na ton sa atong susyudad, no, ang pagsilig ko bala action art, no. Ang pagsubaybay sa atong mga kabataan kag subong hindi tagit mabalaan bisan textmate, chatmate nag-met up, no. So isa ni sang labudlayan namon nga kung isa ka biktima na gali. So be security conscious lang no ang aton nga mga himata, ang aton nga mga ginikanan, so baybayan na ginang kabataan. So thank you action art, no, kag madamong nga salamat, stay safe. Salamat, God bless. Ayos Police Lieutenant Arlene Tonindo nagtagpamuno sang WCPD. Subo-subo niya. Ako kabataan ko na babae. Mariusip matabo guro ay kalbuhon ko gid siya pro. Naman mga utok sa tao, no? Sorry na lang pero amo ni kasulubra ng mga damo subong mga babae kumpara sa lalaki. No? Kay iban nga nga lalaki do hindi na gid lalaki nga puro bla. Tiya mo nang so nang imuon mo mga way buot ya mo ning inano nga mga tao, no? Ti ang isa balada masaming katabo ang mga nagakomiter sang krimen. Ti kun di ka high sa droga kag way diferensyang utok mo nga makahimo kasi niyang crime man. Kay Nanay Zar itabag ikipado kay Tatay Rodi dira sa Gimaras. Good morning kay Tuto Livy, regards lang ko da Nanay Zara, no? Regards mo hidlaw nagkusinyo lawig nagituway ka kitay. Why nakita tiyempo sobra na gani Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule ginasulit ko lang
Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. This portion is brought to you by Coca-Cola. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.